Maing aga kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Action Art Tayhupon ini sa Action Brian Mordan, talos nga magpangalagad sa inyo Tob-Tob las 9:30 sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Marso 22, 2022. Bukas ng aton sining Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus, ang aton sining Twitter account mga kaksyon. Text hotline naton sa 0963-7570874 para sa inyo sining mga komento kag mensahe. Ano ba lang dalag ko nga mga balita nga dapat naton tutukan sa aton sining pagpangalagad. Kaluloy ining isa ka maestra nga manog pakasal sa masunod nga mga binulan o kon bulan sang Hunyo dinalasa sang elf mga kaksyon didto sa syudad sang Sipalay patay. Samtang petisyon sa mga labor sector diri sa aton sa Western Visayas nga pataasan ang sweldo sang mamumugon. Lakip na kita dira, may yara sang maayo nga resulta. LTFRB makaksyon na talana makigsapol sa mga driver kag mga lideres nila subong adlaw diri sa syudad sa Bacolod matapos ang rally protesta kahapon. Samtang big time rollback mga kaaksyon ginpatuman subong nga adlaw ti i-check tang patrol kung kumusta na tagpila na ang litro sang diesel kag gas mga kaaksyon. Kag mga napulo ka milyon nga mga Ukrainians naglalayas na sa Ukraine matapos nga padayon gihapon ang pagpangatake sa sining nga mga tiniyon. Sige, ang iban nga mga balita karon maka-aksyon talakayon ta sa aton sining nga pagpangalagad. Dugay. Kag inang check taman karon ang patrol base malabot bala ni Aksyon Eden Abuso si Barangay Kapitan Rosini Distrito sang Barangay Singkang. Amo ni ang barangay nga ginpasakaan sang kaso sang Central Negros Electric Cooperative nga allegedly nagapangawat sang kuryente. Ang ako nandigaling ginayuhuman kay 2014 painigali na utdan ang barangay nga ang 2022 naging pasakaan sang kaso. Walo na katuig nga uluan to sa ilang lululingling landa nga kawat gali na. May record ginaw pag utod sa 2014. Way gid bi matalupangdan nga way nanisla kuryente nga gasiga pa ning barangay hall nila man. Subong lang gid natalupangdan ini. Walo na katuig daw may something SPC how. Hindi ginalawag-lahogan talang kamo. Sige balikan ta nagkaran. Last 8:19 na sa aton sining pagpangalagad ang balita iya sa national mga kaksyon. Ariyo, gamay malang ni kahapon ginpatigayon ang committee hearing sa gihapon ang investigation nga ginahimo sang Senado sining nagkaladula nga 34 ka mga manugbulang didto iya sa Metro Manila. So kahapon suno sa report gikan sa national nga may 8 na ka mga personalidad ang ginkasuhan sang Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG. Ining 8 nagapangatubang sang kaso kriminal. Kag may 3 ka witness nga ginauyatan ining CIDG nga amo ang nagtudlo sa sining mga suspitsado. Ginpang nagkaladula ini sila mo halin sa nagliligad nga mga binulan tiambal gani ni Presidente Rodrigo Duterte nagligad nga adlaw why na to impas na ni nga mga tawo nga nagkaladula mga kaksyon. And kahapon man, may ara sang mga saksi dito nga gintudlo nila ang ngalan ni Mr. Atong Ang nga yara sa likod sining pagkaladula sang 34 ka mga manugbulang. Denied to death man si Ang no? Sang sining nga allegations mga kaksyon. Pero latagan ta tiyempo ang Senado kagaton sining nga mga otoridad sa paghatag dugang information angot sini mga kaaksyon subong grabing epekto sining isabong Di ba na aksyon niyam sa nagumpisa ni sang 2020 lang sa pandemya?
Pero naga-stress subong sining isabong nga ini puwerte na makadamo aksyon. Una to, tong Iloy, nga binaligya niyang anak niya 45,000 nga binaligya niya kay may balayran siya sa utang bangod sa isabong. Imagine mo na, may ara sang mga nagkalaputo sa isabong nga subong nagapungkuon sa gwa sang balay kag nagatangla sa langit, naga-depress ini sila iyak. Kag kadamo lang mga kaksyon, no? Kabay pa, may mga pulis iya nga mang-hold up na ganing mga pulis, mga kaksyon mo. Ang mga pulis mang-hold up na lang gani mo, mga awat na lang kay involved sa isabong. Wala na inog bayad mga kaksyon, masubo man nga istorya sa Pilipinas, no? Pero ting igo ni isabong, ti mga duha pa lang ini katuig, di ko maglawig pag iniabi, nga hindi pag i-regulate ini, ay basi damo maglala ang sitwasyon sining isabong. Sige, padungagan tala karon makaksyon ang iba nato nga pagpangalagad ari. Sang nagligad nga gabi, palayag ko sa inyo nga ang Department of Finance nagpalayag nga ini sila ang magahatag sang subsidiya sa mga miyembro sang 4Ps kag mga pigado naton nga utod sang tag 200 pesos gid kada bulan mga kaksyon. Ti ang 200 pesos nga ina, gin-divide ko sa 30 ka adlaw. Abi nyo, pilang adlaw laksyon Helms? Size 25. Ang bot kondiin, ini ginkuha nga calculation sang aton sining nga Department of Finance. Sa diin, pila ka milyon nga mga poorest of the poor ang makabaton sining tag 200 kada bulan. Sa sulod sang isa ka tuig nga term, suno iya sa kay Mr. Finance Secretary Carlos Dominguez mga kaksyon. Ti damo ang naghambal, salamat gid. Damo man ang naghambal nga ahay, damo man nagasiling nga utoy-utoy kadlaw. Kahapon si Presidente Rodrigo Duterte liwat nga nagpalayag. Hambal niya Dominguez, daw kagamay ginisang 200 mo haw, no? Daw kagamay ginisang 200 mo, abihin mo on tani 500. Siya inang 200 mo, puwerte ginaya ka barato sa 4 ka miyembro sang pamilya. Ano mo ng 200 man? Imagine mo, maghambal ka 200 sa isa ka simana, kag i-divide mo na sa kada adlaw. Ini aton kang nani, divide lang ha. Tag 6 pesos. Ang mga barkers downtown daw, gaan mo 5 daw, ihaboy pa na nila. Kay gusto nila pulo, gid. Nga hindi man na ila na gani parkingan. Gasulusinggit ba lang na sila gani. Bata mo, mangayo kwarta, gaan mo piso. Do ihampak yung balik sa amay, pro. Ti subong Malacanang, Gobyerno Duterte, mga tagi mo 200 sa isa ka puluyan, sa sulod sa isa ka bulan. What the... Tiguro na talupang da ni Presidente Rodrigo Duterte, siya do kakulang yun na Dominguez, abi, himoon ta ni 500, abi, sa isa ka bulan, himoon ta 500, ini, kag pangitai da sang pundo, kung din ta pwede magkuha, ba sumagat pa, sumabat pas Dominguez nga, ti ang kwan niya, next nga Presidente, muni na, ang balid Duterte siya, buang, bay ilan daw sila ya, kay ila man na problema, siya buang, bay ito sila, diri kita ya sa aton subong administrasyon, total pila naman lang ko kabulan, buligan tani mga pigado, amo ning utok sang presidente, yang nga bilib ko ni siya mo. Anti siya maghalin, may liga siya, ikaw yang alang tawon bla. Hindi ya kay puro lang korupsyon nga korupsyon. Although nga ti ang administration Duterte, daw diri siya nabalda sa anti-illegal drugs nga pakig-away niya. Damo nagareklamo, pero mas damo ga-enjoy. Kag medyo nabalda si Duterte sa DOH sa panahon sa pandemya, bangod kay Francisco Duque III. Magluwas Senado ay na kami madumduman pa kay Duterte nga mga hindi nami Mostly daw okay gid, ano? So, ginaidiyahan ining 500 pesos. Now, i-check naton ang labor sector mga kaksyon. Kung ini balang 500 pesos nga ini, ano man, anong mabuligan gid siniman?
Oo, matyagan ko gur mga labor sector naton subong ga yuhom-yuhom siya. Mangobra kani ang 500 mo sa ilada isa lang nag-adlaw mo. Pero may nagahambal nga dako ginabulig na ang 500 pesos mga kaksyon, no? Ang 500 pesos. Magluwas sini nga isyu karon, uli hayunon ko na lang pamangkot sa aton sini nga labor sector si Sir Winnie Sancho makaksyon sang gawa. Kon kumusta na ang petisyon nila sang ginaduso nga dugang sweldo diri sa aton sa Rio Hunal. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, Sir Winnie Sancho. Sir, good morning. Welcome to Action Radio, Bacolod Section, Brian Morden. Yes, Brian, may aga sa imo, no? Labi na gid sa aton mga workers nga nagapamati subong sa imo programa. Aha. Yes, Sir Wen, medyo dasig-dasigon talang, Sir Wen. Anong reaksyon mo sa 200 gaginhimo 500 ni Presidente Rodrigo Duterte? Pero take note ha, ginaplano pala ng 500, why panisigurado, si 200 pala ito yung sigurado, gid Sir Wen. Well, ang 200 ni Brian, daw parola na bala nga, daw pobre ka bala, no? Beggars, nga tagaan ka sang 200. Kay tikon, divide mo ni siya by 30, 6 pesos ni mo. Di 6 pesos ang adlaw mo, i-divide mo pag ginakron sa 5 members of the family. Di pila na naiguan niya, mga 1.30. Kaya ano mo naman, ibakal dulce, no? I'm not trying to discredit the idea, no? Pero tani ang ako mo lang, Brian. Sir Wen, yes. Why tiyaga discredit? Pero amo ng realidad, amo ng kamaturan, bisan subong mga listeners, taga-suma ni Sir Wen sa duta mo, times tabi, i-divide ta. Sir Wen? Correct, no? For all intent and purposes, tani, ang proponent bala siya, naging paminsar yung mananay. Kung ano ang consequences na. Sa ako niya, Brian, do insulto na yan mo. No? Nga tungod nga why na choice ang mamumugon, wala na choice ang tao. Ti masiling ng iba niya, may nalasan sa wala. Manggani, pero ti tanwabla, ang paano na ikaw ng dignidad sa iyo pagkatao, 1.30, kadadlaw tagaan ka, masakit man na paminsaro, no? So I think this is a wake-up call for the government. Bisan tugangan, Manila na mo nila 500, they should realize nga nagasarurot ang purchasing power sang mamumugon, sang workers, and it could not cope up with the escalation of increases in the prices of basic commodities. The rollback of the petroleum product does not guarantee nga manubo ang mga presyo sa balaklon because from experience we have proven that prices are sticky downward. Mag-rollback gani Brian ang gasolina, mag-rollback ang plite, no? Correct. Kag isa pa, nambal nila nga there is no guarantee nga sa dasong semana wala sang increase naman. So bago lang sila mag-rollback, pero nagapaaman na sila nga wala niya kasiguruhan. Kaya nagsaka sa world market, tapos may inaway sa Ukraine. Pero sa totoo lang, way man tagakwa sang sang petroleum product sa Russia, ya? Sa Dubai no? tagakwa eh. Nga i-invoke naman na matyag ko bala kasyado ka speculative, no? So these things right now, I think, maano ni siya tani, Brian, maumpawa ni siya kung sang meeting namong kapon sa Regional Wage Board, ginaprobahan na, hindi sila nga ginaprobahan nga ginimplementa, kundi the petition for wage increase of 355 pesos per day was considered to be sufficient in form and substance. Okay. That is why ma-roll on na ang aton nga public hearing masugod, I think, sa April 8, no? There is a Negros. April 12-13 dito sa may Antique, Aklan, no? Ang amon nga timeline, by April 22 or 23, no? Dapat deliberation na siya sang wage increase. Kag after May 1, no? Dapat may may i-announce na nga wage increase ang Regional Wage Board, no? I think inhimo ini ni Director Attorney Sixto Rodriguez in order to expedite the process, no? Kaya magsiling ka karon nga within 45 days, it does not necessarily mean nga patapuson mo ang 45 days. Within 45 days, no? So kinanglano naton ini Brian, but as to the amount, kuan pa ni, no? Madugo pa ni nga debate high. But for the labor sector, this is a welcome development, no? At least gin-entertain ang petition for wage increase, and the labor sector now is in the position, no? To
to defend, no, and to assert the right and their advocacy. And then ang management may diretso mo na sila nga magpugong, no, Aha. o kung mag-oppose kasi ila man na right as stakeholders man sang tatlo abi ka sektor, no, diri sa aton sa Western Visayas. Aha. Sir Wen, klarohon ta lang, ang 350 na i-add-on ta na sa exister subong nga 300 plus man nga sweldo sang mamumugonta? Yes, 355 kaya ang target nila na 750 mo per Okay. day, Mhm. which is sakto, Brian, magsiling ka living wage, no? 750 per day is a living wage Yes, correct. na makasahod na makabuhay, no? Amo na ang target, no? But of course may mga kuha na siya, may mga backtrack position pa na kay ti ako practically speaking, no, after having been with the board for almost 20 years, Aha. ti ipa-reserve nato nga hindi tagid man na makuha ang 750, no? Yes, yes. But then kung may pullback kita dara nga posisyon, depende na sa pag-assert sang labor sector. But Aha. I think I am thankful, no, ang number one gate nga gin-entertain ang petition for wage increase. Nga wala na sang damo nga mo. Aha. Kundi nag-roll on na ang aton nga wage fixing mechanism. Importante nga nakuha nyo ang inyo sining nga ginapangita nga amo ning ginaduso nyo kung magpanaog gid man siya sa 200 pesos kag daw ka kwan okay naman lang, so be it, Sir Wen, ano? Yes, so Aha. amo na isa ang importante ang may ginatawag kita lang ining disposition Aha, of the issue rather than nga maghang na da siya sa amo nga kwan. It does not matter kung sino ang nagpetisyon, and it does not matter kung pila nga amount naging petition, Aha. provided labor is in solidarity, no? Kay ti kabudlay na gid man subong sang kapiot na gid man sang pangambuhi subong, no? Aha. Kung ikumparar nimo amo na gani ang siling kubla, prices are sticky downward. Aha. Magrason sila nga nag-rollback ang gasolina subong. Ti ang rollback ya nubo man lang kay pila to ang increase ang una, mas nubo pa gali. Easy. Ang bot sing ganon 2 pesos, 3 ka pesos. Yes, Pero correct. ang bot ko da sing ganon, wala sing garantiya, no? Hindi nila marason nga nag-rollback ang gasolina. Ma-rollback man ang presyo, no, kaysa sa pagkamatuod lang speculative niya katama ang ano sang gasolina. But Correct. then bisan magsiling pas lang Brian nga 4 days work week, ginaupdantay na. Pero tiyang kaon mo ya is 7 days a week mo. Na the same. No, amo na nga kinanglan may saka gid sa sweldo. Yes, pag-intindi ko, nagligad nga si Mana, nagpalayag si Dole Secretary Silvestre Bilio nga ginaduso nila subong sa regional nga wage board nga dapat tun-an ning 750, Sir Wen, ano? Oo. Amo na ya kay kinanglan gid man nani nato ng living wage kay man ang global statistics, no, world globe wage movement whatever. Aha. Ang ila gani ya Brian nga kinanglan sa Pilipinas, sa Asian countries, dalang Pilipinas, $486 per month, no. Amo na ang ila nga ginakuan, but unfortunately hindi kita sinada makalabot, pero gusto talang ipareser sa gobyerno nga tratahon man sumayo ang mamumugon ti tagaan mo abi ang kuan 200 ano na man, no, daw kasakit sa aton balatyagon nga Damanog pakilimos kay imo iya, no? tiya mo gani kung sa English bala Brian siya beggars can choose, no, they cannot choose can they, no? wala sila sa pilian. Tiya mo na sila sa iba niya may na lang na kuno sang saway, pero hindi dapat kinanglan niya itindugan nato ng aton prinsipyo. Correct na ang mamumugon hindi pobre, no, hindi beggar. We have ang aton bala dignity and worth as a person should prevail, no, over all of this economic recession that we are facing now. So imagine mo, Sir Wen, ang ginpain nila nga pondo for that 200 pesos per family, 33 point something billion pesos, no? So mawasi lang gina kay ti prangkang istorya basing 200 ganini pagkabaton sa pamilya ibakal mala ni 3 ka botelya gani nga tanduay mo. Pero pero ining 33 billion hindi ko ya again sa pagpanghatag sa 200 sa aton mga opinion lang ini, no? And yung 33 billion pesos kung gin-divert nila ni sa project, like for example mga roads naton sa mga barangay so that makatransport regularly and easily nga aton sini nga mga utod nga nagapamaligya utan, mas the best Sir Wen mo long term pa yang nga project ina Sir Wen, no? Oo, mas maayo tani, no. Kag ang aton mambala nga
sa sinibalang panahon nga masyado gidya kakuan ang maaton la mga opisyal sa gobyerno. Ang biyahe nyo abida limitahan nyo man. Tapos sa mga perk nyo kung mga allowances nyo man i-cut down nyo man no. Gani. Kaya ang nagakaigo yang workers mayo kamo ya kay dagko sweldo nyo. So tani bala bisan na ang inyong paghulag lang may ginatawag man nga wag siling kamo nga mainot kami mabudget kami anong i-budget namon ka wala na kami budgeton mo pero kung kamuya kadamo sang mga ligwa sa inyong kwan sa inyong mga perk na dapat nyo mahimo para matabon taman di sa kapagaduhon sa mga pumuluyo. Ang gin-mention mo kay nga 4-day nga work week gani damo gina naga-against sina kay di same man nagyapon isa ka mga ginalagas nila dati hindi matamaan ka biyahe ang mga empleyado makaserve kuno sa enerhiya hindi man na makaserve kay ang company Sir Wen di bla kon 4-day lang sila kundi maga-overtime man sila di same nga pa situation mas kapuyon pa ang trabahante Sir Wen Oo kami sa pa kung 4-day work week mo kastrinyos ginatagaan mo sang stress ang mamumugon. Ako ya okay man natani no provided there is no diminution in rank and in pay rather. Kamante may tendency nga manubo siya mo. Kung i-cut mo ang number of hours niya no, may tendency nga manubo siya. Ang dapat tani supplement hindi kay sila nga ipanubuan nimo no. Sa sinibla nga timpo way labot sang cost cutting measures sabi sa aton mga kwan. Ang aton man niya mga congressman kag mga kwan nga nagadalaga no tani imbis tani isang igasto nyo na sa inyo kampanya kung ginpain nyo na dagurong 10% kag ipangatag sa pumuluyo in terms of food and other supplement for their economic survival mas matahong gid. Sir Ben, salamat sa mga serbisyo mayong gabi ako mayong aga. Thank you. Yes, Good sir. morning. May nga development ni para sa aton nga sweldo sa matag adlaw nga tanan, no? Kay ti ginhatagan tamod ang naduso nga 350 pesos daily additional sa aton ginabaton subong. Ang kaluluoy lang sining industrial bla ini mga utod ta nga nagatrabaho sa kampo, nagapatial pasang init, may aray ni sila sang mga may layi kita nga pila gid dapat isweldo sa ila mga tagiya sa mga kampo iban mga dagkuan pa nga planters ginaswelduhan gyapon sang kimi ang mga trabahante ta sa kampo mga kaksyon. Tina way man natamdan sang labor labi na gid sang dule dira pangkasuhan ining mga nagasweldo da sang kabos sang sa matud-tuod nga sweldo galing kay way man tagreklamo kay mga nagakobra sa kampo mas maayo nga maghipos na lang sang sasagi ka reklamo kay basi masyatganan ka pa aksyonems. Basi masyatganan ka pa da sige na lang. Amo na ka isa nga mga utod ta mga trabahante nga daway na gid ahay ang iba nagapinangawat kung madakpan ti pasensya kung di madakpan ti thank you. Mayara gani nga naghikog sa niligad nga si mana mo binuno yang kaugalingon niya. Kay nga wala siya kakita obra sa sinang adlaw sa uma mo. Titinumboy sang asawa, binuno yang kaugalingon na way siya napatay, nagastuhan pa siya. Kaya mo na ang depresyon kag ang lingin sang tao sa kapigaduhon. Ti subong tagaan kay mo 200 pesos. Tapos kung sumahon mo, grabe ang suma ni Sir Wen. Siya kon ang 30 pesos, abi, i-divide mo sa 6 kadlaw, tag 6 pesos. Tikon 4 ka mo sa sulod sa balay, tag 1.50 na lang gid kamo. Bisan itaksi mo na, way may mabato sa imo. Las 8:40. Pagbalik naton karon dugudugay mga kaksyon, istoryahan taring pagpasaka kaso sang Sineco sa Barangay Singkang Airport. Congratulations, Action Eden Abuso, kay nalabot tigin man si Barangay Kapitan Rosini Distrito, mga kaksyon. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. May aga sa kay Vincent Coral de Bao, idol, din kasubong may ka nag-upod to sa Bora. Nagpabora ikaw no. Ara ka da, salamat gid ano. Paligo na to kag magtusmo-tusmo sa manami nga tubig sa Bora. Liyog lang ko da li sa kay Inday Jin gano siya ga picture palihog bi ko naga tupi siya abi. Madam Elizabeth Gamala naga monitor man, God bless man sa imo ma'am, more power man.
Si Madam Jinky Dayalagdon. Good morning, Action Bray. Kag Mr. B-Boy Villasor. Vanessa Mayo, Andok Mat Mayo, Noel Amar, Lily King, Alex Montesa, Alma Uligon, Milail Oligo, and all my family, Barangay Pandanon, DSB. Si Jirel Gadudo Araman, Ana Sinoro, Homalomina, thank you, Gid. Labayan Eduardo Jr., nag-uti-utoy sa kadlaw sa 200, oh. Idilaw sa Victorias kag Nanay Isabel, thank you, Gid, sa pag-monitor. Paki-share lang sa aton nga live. Jose Heherson Lapinig Honyo, si Christine Minies Villalubos, Dennis Nuestro, Jamil de la Florendo, araman naga-monitor, thank you, Gid. Nancy Garcia, Swain, ano ni siya, negosyo ng iyaya, boss pagkasabad ba si imuman? Oo. Ba, iyagin tanan ho, bastos man ni klase negosyante, ni kadiri pa sa aton nga live nga gabasa tadi sang ati iya. Si Fernandez L. Eric Araman, si Buot Pero Dungol, baka nami sa ngalan niya, Buot Pero Dungol. Salamat gid sa pag-monitor, no? Si Leo Kodibi ban sa iya si Swain ho, Mac Grichan. Virgil Pinda naga-monitor man sa Celine Homes. Salamat, gid. God bless. Thank you, gid. No? Sige. Paki-share lang sa live naton. Balik ko dugay-dugay. No? Madugo o nga isyong pagbalik naton. Mga kaksyon kay sino ni Christopher Doble. Sana all gapabura. Gapabura to sila. Oo, ining amigo ko nga si Coralde. Ho? Pagbalik ta, sadya ng isyo sa Sineco. Kay 2014 panaotdan ang Barangay Singkang Airport. Subong lang na failan kaso. Ang 8 ka tuig, anong natabo, way gid nila ni madakpan. Oo, nga subong lang. Basi may halo politika ni. Karon na. Hibaloon ta ni las 8:43 dra lang kamo. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontubiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyo kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo nga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG sa isa ka business establishment. I'm sorry. Gusto ko lang klarohon ang 200 ya subsidy lang ni. Pero ang naga-exister nga ginabaton sang 4-piece iya halin sang una ara lang na iya. Hindi na madula. I mean, gindugang lang ng 200 pesos bangod sa pagsaka sang gatong. Action Bri, hindi na iya magpasugot nga panubuan ang iya ka government employee ila sweldo kay may mga dahak-dahak na da. Pero hindi tanan pero laban-laban. Damo gid. Lantawa ba lang mga gaobra sa gobyerno tag 50,000 to 70,000 ang sweldo, may bonus pa nga 40k. Magsugot na sila ayhan nga buhinan ina. Si Jirel Gadudo naga-monitor, si Bibi Gregorio Yulo sang DSB, Christopher Nuble Araman nagatutok sa aton sini nga pagpangalaga. Sang nagligad nga gabi, gintopiko ta sa inyo ang pag-file sang Central Negros Electric Cooperative sang kaso sa Barangay Singkang Airport. Suno dire kay Madam Malo Paruco sang Sineco. 2014 sang ginutdan kuryente ang barangay hall bangod sa utang or balayran nga masobra 200,000. Pero mga 8 na katuig ang nagligad, nagasiga man gihapon si barangay hall. Imbes nga okon bisan ginutdan na sang kuryente. Now, sinigid lamang, ginkatingala, of course, maybe, sang taga-Sineco, nga nautdan man ni sila, nga ang agasiga. So, dito na nga ginusisa, suno sa taga-Sineco, nga nagatap ang barangay hall sa poste, directly, nga wala nagaagi sa mitruhan. Ginsumasumata, bisan tag pila na 200,000 ang bulan, milyones ng balayran sang Sineco. Sang barangay hall, sang barangay Singkang Airport. Pero ang pamangkot nga asubong lang sa kadugayon nga ginutdan ini. Mga kaksyon, amo nang dako gid nga pamangkot mo nga asubong lang. Sa pila na ka milyon. Suno kay Malo Paruco nga balayran sang barangay hall dira sang barangay Singkang Airport. Ikaw nga nagapamati supong nga under iya sa Sineco ang imo sining nga supply sang kuryente, nagabulig kada bayad sining utang sang barangay Singkang Airport. Tangitaan nyo da sa bill nyo sa billing nyo da or sa papel nyo da. Kay may ara da sa ginatawag nga systems lost mga kaksyon. Nga ara da ginabayad ninyo ang iban ninyo nga balayran sining nasambit iya nga balayran sang barangay Singkang Airport. Tiyan mo nang masubo dira mga kaksyon. Now, ayo tang patrol nga makadtuan si barangay kapitan dito sa iya sini nga barangay kay pila na ka adlaw ang pulopangita ta. Way gasabat si kapitan, tiba siguro sako lang, no? Ang system loses or system loss makaksyon, makit-an nyo na dira sa ulo idalom nga porsyon sang bill ninyo. Sa kadamon sa nagatap nga pangawat suno sa report na tsambahan gid ining nasambit iya nga barangay Singkang Airport. I-check tabi or barangay Singkang Barangay Hall. I-check tabing patrol Action Eden Abuso. Anong sabat ni kapitan? Patrol reports. Action Eden, good morning.
Action ba ginapanginwala iyan ni Barangay Singkang Airport Kapitan Rosini Distrito ang alegasyon sang Central Negros Electric Cooperative kung Sineco nga nagatap ang barangay hall sa main line sang Sineco para may ara sila sang kuryente. Aha. Hambal ni Distrito, politically motivated, kung politika, gid lamang ang rason. Kung nga may nasambit nga issue. Oh. Hambal niya, wala pa man sila may nabaton nga sulat gikan sa ombudsman kag ginaako nga nagpadala sang sulat sa talatapan sang Sineco kag wala pa man nakasabak ang ahensya. Nga nagaka-question sila regarding sa alegasyon sang Sineco. Palayag ni Distrito Action Bray kung makabato na sila sang kopya gikan man sa ombudsman, anda man sila nga sabton ang alegasyon sang Sineco. Actually limitado gid lang ang mga sabat ni Kapitan Gambal niya. Pumayara na sila yung nabaton. Pero kumo nga mo pa lang to, nabatian po lang ang may-ara. Ito sa kaso sa ombudsman, pero wala pa sila may ginakaptan na papel. Wala pa sa kabalo kung anong exactly nga ipalayag niya. Basabat ang kanan niya pamangkot. Pero mahambal niya, hindi na matuod niya nagatap sa main line ng Sineco ang barangay hall. So kung hindi matuod, diin sila nagakuha kuryente kay nootdan gin maslaihan? Ina pinaka-basic, action din, pinaka-basic nga pamangkot nato na di tayo mamangkot nga daw abogado kita or halin sa ombudsman ang aton pamangkot, diin sila gatap kay utdan sila. Balya, amo daw ang sabat niya sunday sa akon, ipahagi nila tanan in legal matters. Okay. Kung kay Tiambal niya, wala pa man directly nakita ko ano gito nga kaso, ano gito nga issue, wala sa kabalo kung paano niya sabton or ano ang isabat niya action by. Simple lang ganing pamangkot, ginutdan. 2014. Diin kagatap. Agi magina sa ano, do ka simple man lang na. Pero reaction by kabahin sang pagpahayag ni Kapitan Rosini Distrito. Regarding sa issues ng Sineco, wala. Ang nag-through letter naman kami na sila sa nanligad, sa ginpadala nilang sulat. Then sa issue regarding sa ginfile nilang kaso, as of now, wala pa man kami minabaton nga sulat from ombudsman. Then prepared man kami magsabat sa ila. Kaya ti ng kabaluman ta siguro isa ka tika nga kay politically motivated gidi. Kaya iti syempre ginachimpo sa eleksyon tapos ang mga kasumpong daan, grabe kita ang ano nila sa barangay. Then, sabto na namon. Pero anong giningin sugudan ka? How true ang wala na sang kamaturan. Then, ang balko ng ano mo na namon. Kami nag-istorya mo na sa Sineco. Pero regarding sa mga iba yung mga issue, wala mo na sa kamaturan. Kag masabat na lang kami sa ilang ano. I-through letter na lang namon kag kung anong may mo namon nga istorya sa Sineco dira kag pero masabat na kami sila sa kung ginfile man nila dito sa ombudsman. So ang ginahambal amo pang action by sabton lang nila sa kay kung makabaton sila sa hotel. Sabto Manila pagi naman sa hotel action by. Ang pamangkot pag diri Kapitan, una naotdan o wala? Yes or no malang mo. Panambalya, yes. Ti nga ang gasiga gyapon barangay hall mo kay naotdan manihan. Agi ta lang sa papel. Ipapapel. Sa papel lang ko na. Sige. Kaya tindihan tagid sa Kapitan ano. Kabalo ko na preparar naman ni sila kay may ideya na ni sila. Nga anak ka mention man siya sang politically motivated because nga si utod niya kag halos mga distrito nang upod kay Albi Benitez damo na be. Wala yan naging isa-isa gid action drive pero sa pagpamangkot amo ginaya una yang hambal. Politically motivated ang ining issue. Kung ako maghatag opinion daw makit-an taman nga mo sinangasahi because nga 2014 panot dan nga subong lang ginfailan daw mo na be. Anong koneksyon ni Sineco sa politika man? Amo nang gusto ko pamangkot siya. Anong koneksyon ni Sineco sa politika? Di ba?
Kilala na mga kasabat. Hindi aga pamangkot lang ko sa imo ya. Ambot no. Ano, mga mambal Ambot kita yan, ya. kay una-una si Sineco, kwan ini iya, kooperatiba. Nagapanagbiya kita. Gali ka ginapasibangdan da kuno nga nagabutang da sang mga board of director si Mayor Bing Linardia. Do hindi mata makahambal nga si Mayor Bing Linardia kay ginabutuhan ni Action Eden ni Pareyo S. Basiwa nga gina-appoint. Yes, correct. Di ba? Mm-mm. Oo. Sige, mangkoton tabing taga Sineco naman karon sa gabi, bantayan nyo, mangkoton si Madam Malo Paroco, hambali Kapitan Rosini Distrito, politically motivated ng ginahimo nyo da. Ang Sineco ga intra naglis politika. Aha, sige. Dira lang tanes. Tagi na respeto kung gid si Kapitan Rosini, no problem gina. Kay amo na yung sabat Yes. mo. Yes, gid ako pa salamat gani nga yung sabat naman man siya sa aton pag Yes. interview Okay, kung isabla do dumduman ko Action Eden. Do kahuluya no? Kabalo ka nga kahuluya. Gobyerno kagin kasuhan ka paya pangawat. Diba? Dakit Yan, dapat mangin barangay although nga pa. ini allegations pa man lang, galing kiti hindi man siguro basta-basta mag-file si Sineco kung wala sang mga ebidensya nga nakita under Action Eden. Ano ka mahikog kay mo file iya nga way kay ebidensya nga ginauyatan? Oo. Mabalaan ba na action ba kung may kopya na tatusang sa ano man to? Sa Sa ombudsman. iya man sa ombudsman. Sige. Aton pro pamangkot man lang na base masabat pa man lang niya. Sineco, Okay. nugay ka mo kay intra pamulitika na ha, pasigahan yung suga tarong. Labi na gito sa may south parts ang Bacolod do ano man ni kaadlaw nga ginahimo nyo kuti-kuti tap dang mga suga da. Masike kulang ang supla. Oo. Basi binakuan na ispiyak. Ambal sing isa ka migo ta nga pare nga nagamonitor sa ato na balya. Good morning, migo. Do maayo nga punto. Ano ang relasyon sang Sineco sa politika? Klaro Tuod man, anong connection sang Sineco sa pamulitika? Galing lang, makaduda ka man tud sa Sineco mo. Nga ang sa 8 ka tuig, nasubong lang tiya nagpasakay kasuman. Sa kadugayon na, may negotiation, pati grabe nga mga negotiation na 8 years. Antes kita nag-file sang kaso, pero kung ultimo, ini nga manog taplan da sa kilid sang mga dalanan nga balay-balay da, panglalason ni dayon mo. Action Eden, mugtong rangos mo kuno da, what happened to you? Aga patay niya English pinamatis niyo sa utoy-utoy kadlaw ni sang Action Eden, unsay nahitabo? Daan man ko Namuno lang ko sang kuti-kuti tap sang Sineco da sa southbound sang Bacolod ho. Dahil naman ka collapse da, okay na to. Okay na to. Basta ka, bisan hapaw lang ang sundaya. Basta nakasabat may kay friends ka mga duwa ako, yawan ako pa rin kag text kay Kapitan Rosini Distrito. Way gid siya gasabat sa akon daw. Way makamiga LQ nga duwa ni. Love quarrel. Basta sako lang Basta sako. Yes, ako ay sila kagina. Base garo sa Sunset Festival. Ay, kalay. Porting ginutok to, palayo, virus. Action Eden, salamat! Balitali sa patrol, ang ka-action niyo, Action Eden na sa mga ka-action, hin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Sige, salamat Action Eden, pero congratulations patrol. Nalabot si Barangay Kapitan Rosini Distrito, kag nakasabat, although limited ang iya sining palayag, pero salamat gid Kapitan, at least na baluan sang publiko ang imo sining side pisar nga medyo hindi pa gid kompleto, tindihan tama na nga dapat iagi gid sa papiles or papel or legal nga pamaagi ti amon di man ni illegal legal man nga pamangkot amon last 9:12 na. Now, si Councilor John Gamboa Jr. isa gid iniya ka konsihal, no? The only person, the only councilor from Bacolod City, Makaksyon nga very vocal councilor against sa mga katuntuhan sa aton sini nga panghimanwa diri sa Bacolod. Gaintra niya nga konsihal sa mga galakat sa tunga sang dalan kung nagasinggitan for the benepisyo of our community. We have Councilor Wilson Gamboa Jr. Ang advocacy man sini tubig,
kuryente, utilities, kag iban pa dira, nga ginaintrahan niya para sa pumuluyo. Now, bilang naga-advokasya man sining Sineco, kuan tabi sang reaksyon ng aton sini konsihal sa Social Sudad sa Bacolod sining pag-file sang kaso sang Sineco dira sa Barangay Singkang Airport. Online sa hotline. Councilor, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. Jackson Brian Morden. Yes, mayong aga, Sir Brian, no? Kanami sang pagpakilala mo, vocal. Yes. Hindi ya loud ha, kag emotional ha, kundi vocal and passionate, sa sining nga mga issues. Oo, hindi iya kay naga pinanumbag o kung nagaranda di kundi ang normal nga tingog magambal kita vocal inang palawakal sa husto nga pagwakal, Councilor, ano? Daw mo na abi. Yes, hindi ya loud kag emotional ha. Ang pag-describe sa ako ni Vice Elcid, loud and emotional. Mayong pag-describe na niya naton, vocal lang taya, kag passionate kitaya sa issue. Pero, hindi ya emotional. Remember, Councilor, nga kung emotional ikaw, the way ka mag-interpret sang imo siniginahambal sa tunga, mas maayo si ina kay nga gina-express mong what you have, kung anong ara sa imo, di ba, Councilor? Hindi maglain kung mag-emotional ikaw, oo. You speak from the heart. Yeah, That is correct. Correct na. Example talang gamay, laktan tali na yuhom-yuhom ini nga aga kayo nagbalik ng biyahe ta. Example, nagapamuhin kabi. Nga daw tulutig, alangan makadlaw ka da kundi mauluugtom ka man gamay, Councilor, di ba? Yes. Correct, good. Pasensya sa nagapamahaw. si Father Agustin Hinayan bago toyotoy kadlaw subong. Councilor, anong imo paglantaw gamay lang ni? Paglantaw mo 2014 paginutdan si Barangay Hall sang Barangay Singkang Airport. Sinilanggin pa sakaan sang kaso. Oo, Councilor. Sa ombudsman mismo ngati ang kaso pagpangawat kuryente. Mula siling ko, Sir Brian, nga we need kilanlan nga implement ni nato ng atong lagi without fear or favor. So, kung kaysa mamilisyahan kita, kay tungod ngati, kung ara ikaw ya sa luwag, ara ikaw ya sa posisyon, ang mumambala siling ko nga ang atong nga mga public officials, no, kalabanan ang pangtanaw sang tao diyon suspicion, public suspicion instead of trust. Kasi ang aksyon ta kung kaysa kita nga mga public officials, we are beyond the reach of public accountability. Gusto. Na nagapangibabaw kita balaya sa layi nga kung nali gani nga sukto na kita, masiling na kabagsingitan, politically motivated. So, ara sa giyapon sa mga opisyales nga dapat i-implement na to ng aton layi without fear or favor. So, maging consistent kita tani sa pag-implementar sa sininga mga layi. Amo na ganing kung isa ginamuno ko bla nga hindi tanan nga oras ang luwag makandos para sa imo. May ara sang panahon nga ang luwag ilampos balik sa imo, Councilor? Yes, the stretch of the law will eventually catch up on you. So, nakapalagyo ikaw, tiapang sa ulihin, malambot kag sa malambot kagid. So, amoy ni puti, Sir Brian, baloka, wala kita basulon kundi ang barangay mo. Hindi ba, ang parte ni isang mga pilferages, pagpangawat sa kuryente. I was reminded atong sa Purok Sigay. Hindi ba, nga nadakpan man tungod nga ginkadaan nila sang dako nga generator ang amo nga Purok kay te pila nagali ka tuig nga wala sila kuryente ang pamangkod din kamo nagakuha sang kuryente. Illegal tapping. So dito man natlon na ibalaan puti ang barangay silang basulon kay ang barangay, Sir Brian, amoy na kuntani dapat ang magamonitor sa ila na sa isa sini nga mga illegal nga mga aktibidades. So sila gid una ang magapanabat sini ang barangay, the smallest political unit amo na silang kuntani dapat ang magamonitor, ang magabantay kag ang magapangusisa. Yes. So paglantaw mo ining pag-file sang Sineco subong sa Singkang Airport, isa ka maayo nga tikang or late nga tikang or subong na lang nagtikang because of politics? It's better to be late than never. Kaya balokas, better to be late than never. Balokas, Sir Brian, ang galukdo sini kita tanan-tanan mo, amo itong hambal mo, na systems loss. So, kita sini ang kawatay na nga gatakatabo dira sa barangay.
kag mga illegal tapping nga da siling ko kita ang magalokdo dapat gid lang nga paimbestigaran kag kung sino na da siling ko ang dapat filean Aha. dapat filean gid Aha. kay that is theft pagpangawat ina sang aton nga mga konsumidor. Aha. Councilor, nakamuno si Barangay Kapitan Distrito nga amotobla politically motivated ini may halo politika. Kay naging mention ko man nga anong connection ni Sineco sa politika. Kay independent ini sila kon may ara gin man guro, we don't know ano, pero councilor may ara sang puder ang local government unit nga mag intra sa Sineco, councilor? Ha? Yes, at the very onset ang pagpangawat may ara gid Namin ko sa mga pagbutang abi sa mga officers or ano nga sitwasyon, may ara man da sila. Ati sa election sa Sineco ya given na nga naging intrahan na niya sa NGC. Okay. Of course, ang pamakal na da boto, ang pamakal boto da mas lain pa, mas lala pa. Pero ang role banwa ari ha, Sir Brian, ang sangko niyang panlungsod gani may kwan man may obligasyon man sa nang ginatawag nato ng pag-attach o kung pag-install bala sa mga kuryente. Aha. Especially nga kung delikado, defective abi o hazardous. Labos ang barangay kita nga mga opisyalis syudad sa Bacolod, obligasyon man naton. No, kay wala labot nga nagasugod dinada sa barangay kay sila nadaya siling ko ang una nga nagabantay. Kundi ang syudad sa Bacolod, obligasyon man namon nga kuriran kag tundinahon. Ang ini nga mga sahi nga mga aktibidades kay wala labot nga delikado na kay tigatap ka, sunog. Correct. Illegal tapping, sunog bala kay hazardous pa ina siya. Welfare ina sang kadamaan. In other words, banwa ang syudad sa Bacolod basi magsiling kita nga iya lang nasang barangayan. No, ang syudad sa Bacolod may salabton man sa sining nga mga illegal nga mga aktibidades dira mismo sa barangay. Pati kanami gid no, kanami sa aton discussion sini nga aga kag kabay pa Sineco, hindi lang ni si barangay singkang airport ang mafailan nyo kaso kay daw damo pag isang kinawatay nga daw kitaon malang pro daw hindi makitaan. Yes. Implement the law without fear or favor. Favor mo kay kung lapit kaya sa ila. Hindi ka na nilaya pagitan dogon. Pati ng syudad ganit ilang utang sa syudad daw 200 million pesos. I-offset lang na kay may balaran man si Sineco sa syudad sa poste nila. Prosokton anay nila. Wala offsetting ha sa Bayranaya Sir Brian, wala offsetting ha. Wala na. Bayran mo anay tapos bayaran ka man namon. Tani. Pero sang sa City Hall bit pa kobla, amo nang istorya mo sa istoryahan ta lang niya. May bayran makabo kada square meter sa Bacolod diho sa Lutit ha. Ito nga kunon ta istoryahan ta na lang ni councilor. Wala na yan. There's no such thing as offsetting. Dapat resibuhan na gid. Yes, resibuhan na din na yan, correct. You charge us first and then we will pay you back na. Amo na ya. Pero hindi sila nga, kwintahan ta niya, offsetting kita ha, minus, ano. May resibuhan na din na, that is correct. Pero sa lodo, ko subong sa Sineco gobyerno mismo ginfaila nila kaso, councilor. Ikaw sa lodo ka man? Yes, of course. Let's go on. May himpluan tagid ni sila kay malo ka amo nang siling ko bala. Public suspicion instead of trust. Correct. Kung sa diin ko maghambal kita gani public official hindi bala may ara dayon deal. So kalaway sina sudulaon tanan na. Ibalik ko lang gamay na kamuno ka kay nato tuod no anom ka tuig nga wala gid bi mapasakaan kaso no do hindi ko ma-reconcile sa mind ko subong nakibot lang ta ngamo ni sitwasyon ta no puwerte nga point nimo councilor no. That is correct. So dapat mo na ko nga hindi maglakit ang pagmalisyahan sang tawo. Dapat we have to implement the law without fear or favor. So consistent kita dapat sa sini nga bagay. Kagang nami ako tambal sa imo siya, ang muno ko to kay nakabati ka mangguro, paano makarelasyon si Sineco sa Bacolod officials or politika kay tigin butuhan manadaya ang mga board of directors hindi appointed abi unlike sa Basiwa Prime. Gali kay may binaklanay buto magaling no purti gid galing politika no.
Yes, that is correct. Considering ang Sineco now is ikuan mo. Billionaire. Income generating corporation or enterprise. Enterprise. So may mga may mga tao na sila nga dapat ibutang nila. Abi ko enterpacket, enterprise giliraya. Enterprise. Enterprise. Councilor, salamat sa mga serbisyo sininga aga. Good morning, Councilor. Mabuhay ka. Salamat man sa Sir Brian kasi tanan-tanan nga nagapamati mayong aga. Yes, Salamat. Sir. Yes, sir. Isa lang ni sa 14 dira nga mga konsihal nga nag-aaway sa kamatuuran kag sa maayo, no? Siya lang ni ko kanwaay ni atiway Action Hotline. Last no YB 23. Action Hotline 2006 going double ID for best public affairs program for radio. May aga lang kay John Billios Mirano. Good morning, Sombray. Pa-shout out lang ko dire Sitio Bugas, Barangay Santa Cruz, Murcia. Mirano, Alibuga family. Salamat. Marion Rivera Delgado. Sombray, ang mother ko 3 months wala kabayad sang kasagsagan sang COVID na utdan ang barangay singkang niya gapangawat na pila ka tuig amo na wala kami distrito nga butuhon kay sa simple nga kuryente kabayan how much more pag-ara na liwat sa puder. Ining Sineco gid mo gining lain mo nagkalabok kara na lang ning iba ni. Jonalyn Ninial di Cripito naga-monitor man kag kinsihan sa hinigaran. Marilo Travilla Katinoy. Mark Navarro Baligwas. Good morning, Brian Tamiyaw Kuda family Baligwas sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7. Salamat. God bless. Mario Lim Himenea. Action Brian may ara barangay nga damo illegal nga waay man ganin outdan. Mo nang nami ipanugid sa kwan mo sa Sineco mo. Warlito Nisha, good morning Action Brian, kag good morning sa Barangay Talok kag Barangay Magbalyo. Gregorio Ramon Magracia. Action Bray. Basi sukton nga Sinekong utang singkang barangay huli. Bayad na yan ng mga konsumidor sa mga systems loss karon nagdubli na ila panukot. Jenny Sulgon managa-monitor. Si Alalin Villa Esther Bat. Thank you, good. Inday Blaza. Armando Saison Guevara Jr. sa South Triangle, Quezon City. Veronica Santillan Manukan. Jonalyn Ninial. Ginagreet niya lang si Roda Mutin Marmito. Arafraf naga-monitor adlaw-adlaw. Si Alin Louis Himotia. Good morning, Action Bray. Present naman kami. Monitor Kaliling Kawayan. Tamyaw ko lang da Bacolod Pamilya Gidlayan. Kag Villanueva, always man naga-monitor sa inyo program. Stay safe. Salamat. Rufino Ira Gabino Araman, Merlinda Rabilieza. Good morning, sir. Mangkot ko kung may gabiyahe na nga mga jeep. Oo. Okay. Ang iban diho, basta nabasa ko naman ni Guro, no? Okay, sige. Balikan ta kamo karon ano, paki-share lang sa aton live mga ka-action. Salamat gid. Last 9:26. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. 9, halin sa kay 1655, Action Bry. Mayo gani magdawag si Lenny kay mauntat na ang isabong. Oh, may mga kabataan gani nag-intra sa isabong na mo. Action Hotline. Good morning, Action Brian. Mangkot lang ko parihas sang single parent single parent nga napatay ang asawa, pwede na ang bana makamiyembro sang 4-piece, may bata duha. Salamat gid. I-check lang bisa DSWD or sa barangay nyo da, ma'am, ha? Action Bright diri sa barangay Sampinit kung may ay galumpat ni siya man. Kung may okay, kaayuhan din na to. Hindi gid ako maka avail kay ginapili lang nila, pero kung pamilya nila madalaman nga aamo na ang ila pamatasan tungod nga wala ko kapavaksin. Di na to di man. Action Bright mandatory gid na ang vaccination as lang ko ginpauntat ko nila sa family leader sa eleksyon. Pwede, Action Bry? Daway gina connection ang vaccine sa eleksyon na. Action Hotline. Amo na gani nga dason kampanyahan nyo or kampanya kamo, buto kamo sang mga opisyalista sa gobyerno nga hindi biased la.
iban biased ka tamay. Kung daw hindi kalapit sa tagipusoon na, balda ka Action Hotline. pila ka adlaw may abtan gina sila. Kanami pa tani isa-isa sila karon sa gabi sa action firing line dungagan taton sa nga pagpangalagad. Pero standby karon sa action BBB with action Boy Duran kag iban pa nga mga public affairs program sa action Radyo Bacolod. Maka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon! Radyo. Good morning. Galvez.